Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-12 na nga petsa sa bulan sang Marso tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining adlaw sang Sabado? Ti ang halos kalabanan ang yara sa mga balay bakasyonan, no? Kagang iban ara lang sa ila tagsag mga puluyan. Ang iban sa nagpabilin sa ila sulod sang puluyan bangod man tig limpyo sa sining adlaw, tig laba, tig paninlo kag tig plastar tanan, no? O sige, magainop na kita sa sining adlaw mga kaaksyon upod ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang ato sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Dalonta karon dugay-dugay ang mga balita, mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa mga kapurukan kag kabaranggayan Okslang. Kabayon ta nga Okslang kita sining mga inurasa. Kag kalakip man sa ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag kalakip man sa Oriental side. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Dalonta dugay-dugay mga balita. Relax lang kamo, kaming bahala diri sa pagdala sa mga balita while nga nagpahunay-hunay kamo sa sining udto kag ang iban sining himos na sang palanyagahon mga kaaksyon sa sining udto. Oy, kamusta gring ato sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras, no? Kag kalakip man sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Diri kita mga kaksyon sa ato sining pagpatigayon sang mga balita sa sining udto. While nga ti nagahulat-hulat na kamong makaplastar na sa lamisa, kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining udto ng mga balita ta sa Kapitolyo Provincial. Mangin kaupod ta karon dugay-dugay si Aksyon na Brian Morden ini may kang tanan sa pagsaka sang presyo sang karne sang baboy kag manok bangod sa mataas nga demand sa Bacolod kag probinsya. Kalakip man ang aktibong kaso sang COVID-19 sa probinsya, yara na gid lamang sa 78. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhupon, 3 ka adlaw nga National Vaccination Drive Part 4 sa Bacolod nangin madinalagon aktual nga numero sa kadamoon sang total nga nabakunahan sining hapon or sa sining hapon pamahibaluan suno kay Doc Res Surungon. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, BCPO nakadiho na sa initial nga security kag deployment plan sa nagahilapit nga national kag election sa lokal. Sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kang tanan sa pinakalites nga investigasyon sang Victoria's PNP, Victoria's Binalbagan PNP. Ini may kang tanan to sa kamatayon sang 52 anyos nga babae nga nasapuan sa sulod sang iya sining puluyano sa banwa sang Binalbagan. Ano ayhan ang initial nga investigasyon sang pulis daw pagpangawat tigagin patay gid no. Siguro kilala sang biktima ining suspect nga nagsulod sa iya sining balay kay nagisahanon lang ning babae mo ining 52 anyos nagisahanon lang ni sa sulod sang puluyan ti sang pagsulod sang suspect nabugtawan niya siguro or nakabugtaw ini siya amuto nga ginbutangan siya sang ulunan sa nawong sini nagtabon sa babaya ti hindi ka ginawa ining biktima gintunaan sang iya sining kamatayon. Ato ni baloon karon dugay-dugay sa report ni Aksyon Alvin Graba. Kalakip man ang ining sa patrol nga balita, ini may kang tanan sa duwa ka mga Bureau of Fire Protection Fire Marshal sa probinsya ginreshuffle. Kagiban pang mabalita karon dugay-dugay sa patrola tuguling investigasyon sa mga kapulisan to sa duwa tong ginpang luthang kahapon dito sa area sang Mansilingan. Aton hibaloon kag tukreon karon ang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa kung may progress report ang aton sining mga kapulisan pero matyagan ko daw ay gid. Ay, kasadya in taon lang samtang sa balita naman sa sunod na sangkadi, siga balita ni Aksyon Roger Gotip. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ini may kang tanan sa 35 anyos nga lalaki ho, dakop sa bypass operation sang Cadiz City PNP. Sa balita naman sa kay Aksyon Nelson Patino sa unang distrito sang probinsya sa San Carlos City, 81 mil ni 81 pesos man lang niman. 81 mil siguro ni nga balor sang ginasuspetsuhan sa buo na recover sa duwa ka separado nga bypass operation sang kapulisan sa among syudad. Sa balita naman kay Aksyon Arlo Ticar, street level individual na kuhaan sang 10 grams sang ginasuspitsuhan shabu sa Dakbanwa sang Silay.
Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, masobra 20,000 pasado sa January 2022 board exam para sa mga manunodlo. Okta nagpahayag nga hindi pation para kakason ang face mask kontra COVID-19. 171,000 ka mga COVID-19 vaccine doses sa Central Visayas nagkala-expire. 102 ka lugaro sa Bangsamoro ginakabig nga election hotspots. Sovereignty marker gintukod sa Armed Forces of the Philippines o kun EFP sa isla sang Tawi-Tawi. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang atong sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod Aksyon BBB kay tirahon tana dugay-dugaya. Ang inyo sining mga mensahe ibutang lang ninyo basta hindi lang tama gid kalawig kay hatagan ta na igtalupangod karon dugay-dugay. I-like lang kag-share ang atong sining Facebook page mga kaaksyon sa Aksyon BBB. Sige kay tirahon ta na dugay-dugay. Daligid lang kay yari ng resulta ho. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang unang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Sabado, March 12, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 12 kag 4, liwat 12 and 4. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante na mga pahanong Sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta. Daligi lang kay plastaron ta mga kaaksyon. May lang pamati sa nga nagamuni nga ako nga kuha nito man. Ang akon nga kuha no do nga nagamuni sa man nga nag-sign hindi sa makuha no. Dali lang kay gina-check pa namon din ara na. Ay, di man nagbalik naman no. Wayong akon nga sinyas ni Blau. Way, lain. Tabo ni sa iyan ni man. Tilawan ta. Sige, okay to Okay. Okay, dali lang kay plastaron tanay. Christine Minies Villalobos, Rochelle Folinso Susana, Gina Humampit, may lang pagpamati. Jan Resisyo, may lang pagmonitora. Sige, maplastar tanay din. Idilaos, paring Philip Alonsagay, paring Kin Alonsagay, no? Sa Tokyo, Japan pa ni siya gyapon. Pariken, ara ka pa na sa Tokyo, Japan. Imitorado, salamat gida. Philly Holito, nining Biaras Boyson, no? Nining Biaras Boyson, Jervy Kahuyong, no? Jervy Kahuyong. And Rosemary Gonzaga. And Road Los Zero, no? Road Los Zero kag May Mamar Oquindo. Jonathan Fuentes, Bats, may lang pag-monitora. Bats Jonathan Fuentes. Albert Villanueva,
Martin Gonzales, Edmar Kilitar, kay Earl Ching Sevillano, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Jan Resicio, kag Miss Maricel Yorpo. Salamat gid, no? Marilo Travilla Katinoy, salamat gid sa imo sini nga pagpakigupod. Percy Ortiz Tuayon, Rowena Rama, kag Role Alferez Baltar. Salamat gid Role Alferez Baltar, no? Gadamo silang gadamo di nga nagkuano. Jose Erson Lapinig Hunyo, may lang nga pag-monitor. Idilaw sara naman, no? Okay, sakay Albert Villanueva, Martin Gonzales, Edmar Kilitar, Eleanor Regby Agravante, and Joabel Vargas Villo, no? Joabel Vargas Villo, salamat gid, no? And daligid lang, no? Kay Virgo September, okay, rapadagri siya. Sige pare kuya, halong lang da sa Tokyo, Japan, no? Parang kinalon sa guy. And Marilo Catinoy Travilla, Christine Minies Villalobos, si Dilao, Sara naman. Salamat gida. Amy Torado, magandang tanghali po. Magandang tanghali po dyan. No? Amy Torado. Jane Agsam, salamat gid Jane. Watching from Kabugwason, Mansilingan. Thank you gid Jane Agsam. No? Jolie Militado Patrimonio from Barangay Kabog, salamat gid Jolie. Vanessa Mayo, salamat gid Vanessa. And monitor lang si Madam Virginia San Antonio Penda. Sige. Miss Maricel Yorpo from Barangay Kamalandaan sa Sitio Tagaytay, Kamalandaan, Kawayan. Thank you gid, salamat gid Miss Maricel Yorpo. Sa imo sining pasakop diri sa aton sining palatuntunan. Si Gina humampit tamyaw lang sa iya sining pamilya Humampit at pamilya Nuevo at Iligan dra sa DSB. Ayos. Marivic Higan Talavera, salamat gid ga monitor si Marivic Higan Talavera. Hel Javier, salamat gid sir. Okay. Rhea Magkilat, no? Dra sa Hinigaran, salamat gid Rhea. Sa imo sining pagpadala sang mensahe. Janie Solgon sa Valladolid, salamat gid, no? And thank you man Jane Agsam, thank you gid, no? Ayos, sige. Daligi lang mga kaksona, standby. Mahatag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Karon, pakita natin ang aksyon balita. Banak, muli. Aksyon Rich Canto, kilaw next Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Hilo kag Antirawin Award 2018. Aksyon balita. Banak, muli. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat nakalam na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time last sa aton sining pangalagad, no, sa mga kaaksyon ta standby kay kadtuan ta dugay-dugay mga report sa aton sining mga aksyon reporters, but antes sina mga kaaksyon dire kita na live
balita, una sa kamang serbisyo. Kadtuan tanay balita ni Akson Alvin Graba, mapapatrol kita. Ini may kang tanan sa duwa ka mga Bureau of Fire Protection, Fire Marshal sa probinsya, ginreshuffle. Kagiban pang mabalita sa patrol, aton hibaloon anay kay Akson Alvin Graba sa patrol. Akson Alvin. Mm. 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 Ah. Mm. TC kay ang training nila dito sa training center sa Camp Vicente Lim sa Calamba, Laguna. For them nga after 6 months di kay Valero after 6 months Pwede na sila kabalik. pwede na sila kabalik pero Depende pa naguro sa assignment nila kag rangko na nila. oh yes, Action Rex kay amo na lang nanggaling ginahulat para sa duha nga ma-promote for inspector. Buti gano'n para mangina official. So, hindi na sila, kay subong yan, non-commission, diba, si pagbalik bala Action Rex, mangin non-commissioned officer, diba, si makabalik na sila, pero may ranggo na gidya Action Rex. Ari ang pahayag ni Valero. Municipality of Hinigaran and Morsha may natabo reshuffling sa ilang mga hepe for the reason nga ma-undergo sang training of FOCs ina nga mga hepe sa kanday SFO4 Joey Michael Victoriano sa Morsha kag si SFO4 Paulo Antonio Garin Jr. sa Hinigaran. Magambal kita sang FOCC, nanong butsing ganun, ma'am? Amo na siya sir ang training para ma-promote sila for officership. Butsing ganun para mangin commissioned officer? Yes sir. Amo na siya sir ang training nga i-undergo sa mga SFO4 naton nga mga non-commissioned officers. Kag kung mag-graduate sila sa Fire Officer Candidate Course, eligible na sila for promotion into inspectors. Ma-undergo sila ng Action Alvin sa training nila sa National Fire Training Institute, Camp Vicente Lim, Calamba, Laguna, mag-start ina sa March 16, nga tuig. Is there any mandate ang aton provincial director for bagpo nga mga fire marshals? Of course, wish good ni Fire Superintendent sa Luzon, no, kanday Sir Victoriano and Sir Garin to do good sa ila training. Kag ginawish siya good luck ang mga bag-o nga assigned ng mga hepe sa ilang new assignment, sir. Action Rex ang kabahin lamang sa pahayag ni FO1 Sheena May Valero. Kundi kahapon Action Rex may turnover sa iyasang Bureau of Fire Protection sa Morsha kag sa Hinigaran. Kahapon dito man sa area sang Tambo Ayungon Negros Oriental may turnover man way gin-relieve na si Lieutenant Colonel Angelo Guzman ang battalion commander sang 94th Infantry Battalion
Inisya ang ginbuslan ni Lieutenant Colonel Van Donald Almonte. Di ba lang may Occidental na nga sakop ang 94th o Himamaylan? Ano pa ng mga areas da? Sir, sakto na. Ang ilang area is Ayungon, Himamaylan area, amuning sa ibang pang parts ng Central Negros Action Rex. Amuni ang ila sining area of assignment. Sino to galing bagong Batcom? Batcom si Lieutenant Colonel Van Donald Almonte. Van Donald Almonte? Yes, sir. Taga dinis siya man? Gina-check nato ni Action Rex kay kagina nag-message na kita mismo sa kay 303rd Brigade Commander kay Brigadier General Pasaporte. Subong on travel pa siya Action Rex going pa sa 3rd ID. So hindi kay communication ga dula. Sano ni ginhimo man? Kahapon. Turnover kahapon? Yes, sir. Kahapon man Action Rex. Bali duhagin na tabo nga turnover mo on the parts ng Bureau of Fire. And at the same time, dito man Action Rex sa area naman sa okon sa iyasang Philippine Army under sa 94th IB. Basi mangin available dugay-dugay si Brigadier General Pasaporte kay subong Action Rex dula abi ang signal kay on travel pa siya. Port gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba reporting live gikan sa patrol. Barikanta sa karon sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon life extension so Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos sa ilungan tanay balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa 3 kadlaw nga National Vaccination Drive Part 4 sa siyudad sa Bacolod nangin madin na lag-on kuno. Aktual nga numero sang kadabuon sang total nga nabakunahan sining nga hapon pa mahibaluan. Suno kay Doc Res Sorongon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Kumpiyansa sa Rex si Dr. Chris Rungon ang DPT for Medical and Data Analysis ang EOC nga malabot sa syudad. Ang kadamon sa mabakulod nun nga mabakunahan sa 3 kadlaw nga National Vaccination Day Part 4 nga subong adlaw ini magatakop Aksyon Rex sa rin may aras ang mga ginapamtang sa barangay kag daragko nga mga mega vaccination centers diri sa palibot sa Metro Bacolod kay ning ginapamtang sa mall. Sunod diri sa kay Dr. Chris Rungon ang mga pagkadto sa sining vaccination centers ang mga residente sa tagsa ka mga barangay ang isagid kadako nga ring factor sining kag especially ang pagpa-booster sa publiko nga sunod sa iya kamo ni ang nanging target sa vaccination activity. Dugang pagdiri ni Surungan nga at least maayon nga indikasyon ng Bacolod City nanging bukas na ang mind settings ng tao para nga magpatigayon sa pagpabakuna. Yari galing kay Sri Kahapon, suro iya kay Dr. Chris Surungan
posible mapagawa nila ang total number gid sa nabakunahan sa sunod sa tatlo kadlaw. Yari ang parayag ni Dr. Chris Solomon. As to the numbers na nabakunahan, kung pa lang na ginaulat ko, kaya ginasummarize nila subong. Karon mga siguro after lunch, ma-summarize ang 3 days ka turnout kung pilang total. So far, nung maayo man, iti ang mga kabaranggayan na tamo man ang nagkanto ng mga pumuluyot, ha? Okay. Kaya nag-avail sa booster dose. Sa malls, nag-average man sila at least 500 to 800 per day. So, within target kita. Kada muon, saan gina-expect na to, nalabota? Most likely, ma-reach na ito target. Ang mga sunay sa parayag ni Dr. Chris Solomon na kung mga nagilapit na kita sa Pizza 15 sa bulan sa Marso sa diyan drama sami na nagpapanaog sa paribagong alert level status ang National IATF. Nadapati kag-optimistic naman si Dr. Chris Solomon na magapabilin sa alert level 1 status ang syudad until... Kayo daw lang alam pag kuno mag-alert level 0 mo. Dahil hindi pa ito ma-recommenda. Oo. Budlay na lang kung Base mag-zero. kuno gulpib lang daw hindi daw magulpihan na. Ano itong variant kinang ginakabalakaan naman Oo. kabay pa hindi kasunod sa Pilipinas. Di pero sunod ni Dr. Christian Bacolod, at least kung magsigimenting tuman karubo ang kaso, dako hindi ang posibilidad na magtayo yun ng alert level 1 tungkol sa katapusan sa Marso. Malipot lang na paragliwat ni Dr. Chris Solomon. Ang inalantaw ta ma-alert level 1 naman kita gyapon. Kung lang taon mo bala sa DOH, nakabot na kita sa alert level 1 mo. So ang Iloilo gani, subong ta 2 days ago lang sa alert level 1, gibutang sila na paidalom sa alert level 1. So I'm a bit optimistic na ma-alert level 1 man tagyapon. Maraming sa ang parayag ni Dr. Chris Solomon. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon at tayhupon magka-aksyon din kamay mahin sa mga Pinas. Lamputin ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Artay Hupon gikan sa Bacolod City Government Center sa aton sining nga mga kaaksyon DTX 5. Besyara tayo, besyara! Every day. Katuantang balita gikan sa Kapitolyo kay aksyon na Brian Morden ini may kang tanan sa pagsaka sang presyo sang karne sang baboy kag manok bangod sa mataas nga demanda sa Bacolod kag probinsya kag aktibo nga kaso sang COVID-19 sa probinsya yara nagid lamang sa 78.
Yaring kauntan sang mga report ni Action na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Action, Brian? Action Rex, may pila ka mga rason kung nga ang tuman ka taas ang presyo sang mga karne sang baboy kag manok diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Kaya ang presyo subong sang baboy 280 na nagahuluhamboy sa 285 kag ang manok naman iya mga 250 tob 200 sa 60 Action Rex. Sunod diri ka Dr. Inante Dicena, ang Provincial Veterinary Officer nga nagdamo gali ang demand sang ini nga mga karne sa sini nga mga binulan mangod kadamo sa mga aktibidad nga nagluntad sa probinsya kag syudad man sang Bacolod. Halimbawa diri ni Dicena ang kampanya Action Rex kati naga-provide sang mga pack-lunch bla. Imagine mo sa mga kampanya ang ginahambal sa mga organizers kag libo-libo ang nagtalalambong. So inatanan gina-providean maybe sang karne, manok man o kun kang baboy. Nagdamo man ang mga family affairs ni mga tinihon sang naghalog-halog na ang syudad kang probinsya kontra iya kay COVID-19. Kag nagdamo man ang nagbukas liwat nga mga kalan-an nga sadto nagsirado kag nagdamo man ang nagakaon Action Rex. Palayag pa sini nga isagid ka dako man nga factor kun nga nagsaka man ang presyo sang ining mga karne sang baboy kag manok bangod sa pagsaka sang presyo sang gatong kag ang presyo man sang kada sako sang feeds nga ginapakaon sa baboy kag manok. Pero ginpasiguro diri ni Dicena nga ang baboy iya nagasobrang supply diri sa probinsya sang Negros Occidental. Damo kaya supply? Damo iya supply sa aton baboy Action Rex kay may backyard kag may mga producers kita diri mo. Do nagligad to gani do ginpabalik to nilang inugsulod tan itong supply de. Ay, okay. O, kamo nang ambal niya sa damo, tadiya Action Bray. Galing kay nagmahal lang gid siya bangod sa kalanon sang baboy. Para likaw man sa African swine fever na bla? Yes, ay sa mga Action Rex kung nga daw kwan nila, ginporsige nga damo, dapat makaproducer diri. Mas mayo nga kita ang nag-export sang sama import kita so kay Doc Dicena. Ang manok naman niya, aminado si Doc Dicena nga kulang ang supply sang manok Action Rex. Kay kalabanan kabay nga gina-order gid sang mga food chain Action Rex, manok gid mo. Porte gid kinananay kuno sang manok nga dasig katama ang binaklanay. That's why nga ang probinsya kag Bacolod subong nagabaton sila sang supply sang manok pero ini halin lang sa piyak nga probinsya, hindi halin sa iban nga nga base makahatag sang delikado diri sa aton. Suno kay Dicena pagadiriyo siya di lubduboy nas kita Action Bray kay ang baboy tadi 280 lang. Dito gali sa mga Samar kag Leyte Action Rex kag sa Luzon nagahuluhamboy sa 350 to 400 ang kilo sang baboy ito Action Rex sa ila. Grabe na tuguli no? Grabe to kuno sila rason nga inang mga importation sang karne dito sa muna nga mga lugar na wala masyado ga reklamo ang tao kay kulang gito ya ang supply sang baboy sa ila. Kag pertiman nga kampanya man sang mga politiko kati damo ang nagapalalambong, damo palakanon, damo bakal sa sining mga pagkaon Action Rex. Yari si Dicena angot sini Negros. Well, ang supply sa manok sabi ko kulang kita, no? Ang supply sa baboy, may susubra kita gamay, no? At ang presyo, sabi ka, ang market sa guwa, at ang consumption at taas, kining activities mo na taas, 1 week. Kay tamang monitoring, ang baboy kasaka sa every week, at 3 to 5 pesos, ang iyang dito sa province wide nga statistics natin. Anong natumod mo, Dok, ng mga activities nga nag-demand siya? Wala siya nag-anog na atong gathering. Ang tao
mga kalaghan, no? Nag-increase ang ilang capacity. Then, ang mga pamilikan na rin na araman. Kasi ang palibot-libot sa mga kandidato, no? So, pretty easily upland. Hello, Doc. Oh, yes. So, pack-lunch na pag ito. Wala. Ang consumption ng kapka demanda sa bansa. At ito ng pansaka ng fuel nag-trigger magpansaka sa cost of production. Kaya ang atong nagpito sa bansa, commercial beach na magagamit sa mga boiler at natumay sa mga baboy. Correct. Ito nagsaka sa ang supply from Ukraine sa wheat, sa corn, soya, nagkini na siya. So ang Philippines, kamay ang consumption. Action Rex ang porsyon sa palayag ni Doc Dicena, ang provincial veterinary officer diri sa probinsya sang Negros Occidental. Medyo malawig-lawig tanis Rosia kay di pa mabalaan kung ano gid ang mangin dangtan sining pagsaka sa presyo sang gatong kag ang epekto niya sa nagapangunaman nga balaklon sa merkado. Action Rex. Gin check naton sa mga adlaw ang update ni COVID-19 cases sa probinsya sang Negros Occidental. Kahapon nagdugang sang 7 ang kaso kag ang aktibo sumong yara na gid lamang sa 90 o 78 Action Rex. Amo ning aktibo nga mga kaso na sa kabugusan nga Negros Occidental. So kung sumasumahon mo siya sa 31 ka banwa kag syudad, do ara na lang sa sulusubra sa tag-3 ang kaso o kunduha sa banwa kag kasyudaran. Pero may mga banwa kag syudad na Action Rex nga zero case na gidya. Damo Damo na Action Rex why na gid kaso sa Bogos ka probinsya sang magtayo yun nga ni man dami gitani ka magtuloy yun na para makaranda di na blang halos kalabanan na especially nga coming ang election. Kag do hapos na gid lamang sakos magkulo kamusta. Hindi ka na bla matahap bala kung kisa kay kisa may mga misinterpretation. Gani ang face to face bla ini blang kumo sa kumo. Kung isa lain interpretation sang iban so kamay pa nga magtayo na ini. May naka-recover kahapon nga adlaw nga siyam pero wala patay kahapon nga adlaw. Amo nang Mayo pagid nga balita. Kag ang kabilugan nga confirm cases sa Bugos nga probinsya humalin nga nag-umpisa ining si COVID-19 41,257. Kag ang recoveries diri ara sa 39,222 kay may mortality gid o may patay gid nga 1,956 Action Rex. So far amo na ang mga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental. Kay na pa nagatingwa kung tani kita nga makakuha tingog ni Attorney Rayfrando Diaz II kag ni Governor Bong Lacson nagaring-ring lang ila sining nga telepono Action Rex. Kay tani makuha kita reaction bala nga ti kagabi isa gidto sa big time nga ginhambal ni Vice President Leni Robredo nga tinguhaan gid nga ibalik ang Negros Island region kag patigayunon gid ang pagbutang sang Taytay sang Iloilo, Guimaras kag Negros Occidental. Action Rex. Pakaronan sa gabi basi makatag man sila reaction angot sini nga mga mensahe kagabi sang nasambit iya nga pagpadulong diri sang Vice Presidente. Damo nagadibatihay dumapatyanay sila sa 70,000. Ambot kong ginisip ginila ni sang tag-isa-isa. At may ara to ni picture nga ginkurit-kuritan gid siya ni kada black ni dumaaway ng may mga tilimanan ko dumaaway na slaya mo naman nga
Ang lain pa istorya pala niya. May nagsala bla butang bla sa figure bla. Oo, 70 million yan. Kita ko man, 70 million na ano ka-excited niya. Ay, naano nga. 70 million do. Naano nga. Base ko na mislok lang, guro. Yawan ko kadlaw mo sa ko sumala ho. Hindi mo gid nga sumusuman pero tari nakaintindi man na ang mga tao. Gani, Nga kaysa hindi man na ma-perfect Hindi mo. mo perfect na. Kay ga auto pani siya mo may mga mag-change bala pero ambot yun. Ay, kasadya. Ambot sinong dason nga makadto diya? Away pa dahom-dahom. Atong 70 million do budlay to pero ang patihan ko ya 500,000. Oo. Ang coverage mo na. 500,000 ang coverage. Amo na ya. Gani. Ay, perte, no? Ida, kung isa mga tanda sa social media daw sa laman kung kaisa. Kay nasala lang gina. Sino man tunto magbutang sa 70 million man. Gani. Hindi na sayop lang na gamay. Nasayop Galing lang. kay ginhimo gid yang Dali lang kay nautod si Action na Brian Morden. Dali lang kay balikan ta si Action na Brian Morden sa ay kasadya, no? Sitwasyon na. Amo na, at least kung mabalik pag ining grupo sa dason or mayara pa or wala na, may mga tao na sila pangbilin di kag amo nang niobra sang ila sining campaign period, no? Or campaign materials. Action Brian? Yes, Action Rex, pasalamatan taman to gapon kay nakilala ang Bacolod kag Negros Occidental kahapon. Oo. Grabe sa At least bugos nga nakilala Pilipinas. man tang Bacolod kag Negros Occidental. Trending subong ang aton nga lugar Action Rex. Din Gani. tabunan niya to ang Mahaboy Asido, no? Why na to? Why to nahimo to kalokalo nga aksido to. Actually natultulan sang Police Action Rex. Galing Oo. kay hindi lagi di mo kontak si Ribos Kilio kahapon pa. Kilala man nga apelyido to. Minor galito Action Rex. Minor to sa? Minor. Minor oo. nga gay? Ambot. Pero why mo na matter sa minor kung adults ka na mo ang pinaka-matter sang meat of the matter to yang imo nga issue bla nga ti mabudlay ato. Hindi man namin. Nato mo nalay gayanan to sa Action Rex Hindi na kagin pa-delete dayon ang account nga ato Action Rex. Amo lang mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Brian Morden nag-report mga ka-action din ka man sa Pinas sa labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Brian Morden sa Bacolod City or sa Kapitolyo Provincial. Dalas na sontanay si Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dalas na sontanay na yun. Antes na magatag pila ka mga commercial sa inyo mga kaaksyon namon sa kangina. No? Ini may kang tanan sa 52 anyos lang nga babae ho na sa puaning patay na sa sulod sang iya sining puluyan sa banwa sang Binalbagan. Bangod man nga daw ginsulod din siya sang suspect kuno sa puluyan daw mga wato pero ti daw nabugtawan amo tong ginbutangan niya sang ulunan ang iya sining nawong tubtub nga mapatay ini ang nasambit nga 52 anyos. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, may persons of interest na ang Binalbagan PNP in relation sa posible suspect responsable sa pagpatay sa isa ka laon matapos na sapuan sa sulod sang iya puluyan last 10 ang aga kahapon sa San Gregorio Village, Barangay Paglaom sa Banwasang Binalbagan. Sa diin ang biktima diri Action Rex ginkilala kay Flores Calderon, kaga residente sang amuman nga lugar. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Major LND Rebosquillo, ang ini nga biktima nagaisahanon gid lamang gali Action Rex
sa iya sini nga puluyan kag nadiskubrehan man kahapon sang iya sini nga pamilya nga wala na sang kabuhi kag nagahamyang sa higdaan sa sulod mismo sang iya sini nga kwarto sa diin ang guya gintabunan bala Action Rex sang malaba nga ulunan nga may mga blood stain pa nga nakita sa tiil kag sa paa sini Action Rex. Nanan ko yung bloodstain to gato sa ano? Amo pa ni ang ginausisa man nila Action Rex kay ang nga biktima iga pa idalo man sa autopsy o kung sa post. Pero wala man ni pilas ang biktima? Wala man siya so far sa may nakita Action Rex nga pilas ang biktima, pero para man mapakuha ni siya Action Rex para benefit of the doubt sa iga pa idalom ini sa autopsy. Sa diin ang kuan Action Rex ang kunti napatay ang biktima gin kuan bala gitabunan sang malaba nga ulunan ang tiil kag paa sini. Diri na Action Rex nagduda ang mga kapulisan, especially si Rebusquillo nga si Calderon Action Rex posible napatay sa suffocation sa diin gintabunan gani sang ulunan kag ang baba kag ang ilong sini. Kag nagapati man si Rebusquillo Action Rex nga posible ang suspect nag-agi gid sa bintana. Matapos nakita nga may gin pang detach o kung may gin pang kakasbala Action Rex sa nga mga jealousy malapit sa kusina mismo within sa puluyan man sang biktima. Nga isa lang dang biktima sa puluyan na? Yes sir, nagaisahanon lang siya Action Rex. That is why nga suno sa iya nga kung motibo sa pagpangawat isa ini sa ginatutukan nila pero medyo malabo kay nga number one suno sa iya wala man sang mga traces nga kuan bala nga gikawatan ang puluyan sa nga biktima Action Rex. That is why kung as to the motive sa karon hindi pa nila o pag hindi pa nila mapalayag kung ano gid bala ang motive diri sa pagpatay kay Calderon Action Rex. Ari ang pahayag ni Police Major Rebusquillo. Yang bagay siya lang yung taxis mo makapag-review kay nasubo sa isang biktima. Ano lang po iba na nakapag-review sino pa rin ang pinudra. Dahil yung biktima natin wala ang nalawa na kontragit o wala man makawat. Kung ilan taon tagit sir, ano gid ang motive sir sa pagpatay? Hindi pa naman na-establish na at least makakuha pa dito ng isang other witnesses, mga neighbor niya, sa iyang family, regarding isang background na rin, ang ato na balance, wala man to na matulad ang balay, nag-agi sa bintana, pero wala may manadula sa pagtanibak ang nagdula sa ilagin na kapitid sa isalat. Paano din patay biktima? Wala na may nakasita sir, ang ato dito na kapwan ng dura, ang iligtaan, nakatapon ang iyang daw-luna niya lang at ang nagdula. Amo na ito nga ang sir nga daw gisupukita o sa pagtabon sa ina nga ulunan, sira sa iyang bata para matula yun. In short of it, ang victim na patay by suffocation, sir, no? Sa ating anggulo, sir, dahil ginawala pa ang final result ng SOCO na sila ang nagdandak ng cause of death. Yung namin ang pamilya na pa-undergoman ang autopsy report. Wala po lang ang mga medical report. Wala sa cause of death ang bigger. Action Rex ang pahayag diri ni Police Major Rebusquillo atong una niya nga kantogin pa una ko to kaginan tingog niya kung sinuning persons of interest posible ang timbang among ginasugo. Nakatimbang man to no sa kwanto? Oo, ang timbang Action Rex amo nang ginadudahan nila kay amo lang man ang may direct access kag makasulod kag makagawa bala Action Rex. Although wala niya Why pa ni ma-check ang timbang kundi na siya? Ni ang imbestigaran nila sa karon Action Rex kung diin ang location sa timbang kay gina-communicate man ang kapulisan sa pamilya Calderon mismo Action Rex. So maga-depende ni karon basi makakuha pa kita sang latest kay wala niya exactly ginhingadlan ining timbang abi kag ongoing pa man ang ila sining investigation. Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon, sa diin ka man yung bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman.
sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gidakson Alvin Graba reporting live gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang aksyon Eric Magbanwa kagangato sini nga mga out of town reporters kay tirahon ta na dugay-dugay, no? May tisianay kulang balang imo sini Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone. Standard time, las 12:30 na nga oras. Naligid lang mga kaaksyon na standby. Matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante na mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay kay Roel Montaño Vicente. May lang pagpamati sa pamilya Vicente kag pamilya Montaño sa barangay Banog-Banog, Isabela. Nga pamati subong sa Aksyon Radio. Siling ni Roel Montaño Vicente. Salamat kidwela. Lunila Tarusan sa corner Gatoslao, San Sebastian. May lang pag-monitor Lunila Tarusan. Jonalyn Ninyal Di Crepito ga tamyaw lang kay RR kag Joy Joy ga monitora. Jonalyn Ninyal Di Crepito. Kativer may lang pag-monitor di no Alik. Sige. Kag Rosalina Arellano Espadero, Atia Kim Eriman and Annalyn Villa Easter Bat. May lang pag-monitor Annalyn Villa Easter Bath. Correct ni Bath ang apelido mo. Diding Aluhamento, may lang pag-pamati. Ayos. Ray Flores Baryoga, salamat gid.
And Rhea Magkilat, no? Lulaya Emma Elmido nga permigid ga pamati sa imong program, sir. Salamat gid Rhea Magkilat, kag happy listening lang kay Lola Emma Elmido. Thank you gid, no? Ayos. Kay Donald Kabasag kag Leia Kabasag, monitor man sa sining mga tiniona, si Donald Kabasag kag Leia Kabasag. Ayos, sige dali gilang mga kakson, standby anay, manumbalik kita sa dilig lamang madugay. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Lamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibaloa ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talaposon nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang gusto factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:43 ang atong oras. This time kadtuan tanay balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa BCPO nakadihuna sang initial nga security kag deployment plan sa nagahilapit nga national kag local elections. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon na, Rick! Action Rex, ara na. Ara na. Ara na. Ayo di purma. Ara na, kaapon pa. Ha? Kaapon pa. Hindi way labot na ya. Ang ano man? Ang ara na karon Karon man? Karon na isa mabot. Si sino? Ang ginapabot ay. Ayo di purma. O, ambot? Ambot man. Kung may ginapaabot pa? Ara na, bagala kami ng istoryanay. Do wala man? Wala pa gani. Do Pag wala kami ito ng istoryanay. Lawas na subong do wala mangyapon. Sige kapo, kung ano mo kapila. Lang-alang. Okay. Oo, kaya ra si Linit, tinapapila. Tamo itong alang-alang ipadala. Subok kay tao hay, sigurado ipadala na na. Ayo di purma. Damang pawanan ko sang Kita sakit mo. sa akong tiyan ba? Nakayuhom ka kag nadula ang kutoy sa tiyan mo. Gani. Sabay ka, sabi sa kutoy, tiyan mo, wala na problema. Ari na, Kay- may na si Jo Mario, may reinforce na. Wala na po sa reinforce, problema, ginabla, wala na problema ya. Ang Kutoy sa tiyan mo nanong bulong? Di init mo sa bungo, bulan lang. Ayo di purma. Bulan-bulan. Bulan lang kay init mo sa bungo. Okay. Problema, ginabla. May lang nga pagpamati kay Kapchadra, kag kay Jofred sa Panta, kay Kagawad Jofred sa Panta. Ara sa hoga, kadlaw si Kagawa Jofredo. Sa Rizal niya. Nanti, abot na na. Ang sugpon niya, di nanay. Wala na sugpon, sinilot mo nila na. Ayo di purma. Disibre naman. Amo na kang Nano ka man ibong sakit sang tiyan. Oo, madula na karon magpatak na may gimbakal na si Jo Mario. Salamat kay Jo ma. Magpatak na karon sa cellphone na karon bisan mag-drive ka na karon. Ayo di purma. Pagpatak ng cellphone.
Nag-istiranay kami nawig ni Kagawa Jopred eh. Nag-istorya ka mo? Before ko nag-eri sa imo program. Sila ko ti iduso na kay mas mayo nga iduso mo na. Ayo di porma. Ito anong plano mo? Watin ko hindi iagigid kay Rex Cantong, no? Kay siling ko second in motion lang ko da. Amigo ko si Father Vic Siba, bla? Father Siba? Si Father Vic Siba? Ari sa uling nga ba, dumayo kadlaw ninyo nga duha, bugana, gid ay. Nahidlaw ko kay Father Vic Siba. Migsa. Ay, perti si Father Seba, may lang nga pagpamati kay Father Seba. Daw sa sagay na sa subong no, kung kadis? Daw sagay ni isang area, bala mo. Pero sa sagay nga area, pero hindi siling sa proper ya. Nahidlaw na ko kay Father Vic Siba, magbanding-banding la. Saan makahagla ko kay Father, good na ko na mo. Makahagla. Oo, makahagla ko kay Father, ito bless niya para sa akon nga makahagla sa pare. Ang butsan no tato, imbitahon ni Father Siba sa iyang area man. Hindi na ito makanto sila ni Father Vic, hindi na siya sa Bacolod Ate, ano isa? Father ko na ka sa Bacolod, palihog lang, i-text kami ni Action Rex. Pandanan sa gali. Sa Pandanan siya na-assign. Sling niya, ang punta sling niya, yes, mabanding ta. Ayo di porma. Bilang kapi-kapi lang pa siya. Importante maka-kwantabla, maka-share-share ta. Maka-share. Kag maka-bulubanding maka-chika-chika, Action Rex. Ako ya naman ta sa migo, tanay kay Father Siba mo. Ako ya bugalong, ko ya makasiling ko ya nga basta makita ko sa Father, ka makahakos ko siya, bless na ko dahil niya mo. Nami ya ka maka-bless ka bla ka makahagas pare. Para sa kay Father Big Siba. Namin nga klase pare man mong mabinulikon man sa bigado, ay hindi problema. Swerte ko may kakwarta talaga pa ni Father. Ayo di porma. Amo niya si Father kaaluan niya. Si Father Big Siba. May nituro na nagkahayos na kwarta kung ay kaya kwarta mo. Mo na si Father Big Siba, no? Hidlaw na ko siya gani kito dugay-dugay na kita Rex, no? Regards ko da kay Eric no problem pa siya. Ari ko pa siya. Ano mga problema sa parokya mo? Pabalala kami ni Action Rex. Ay mabuli kami, no? Ang code karon lang. Ayo di porma. Lain naman na yan nag-text siya. Lain naman na nag-text ni Garuya, no? Pinasumpon mo kay Father Siba. Father, ang mga namiyang ko kay Father Siba, yan kay very accommodating na yung pare mong why na problema. Kaya ka naman ako din number kay Father Siba, man. Why na ako din number kay Father Siba. Why ka number niya? Ginakatagan talang ka. Dali ka. Amo na ni Guro ang gintext sa ako niyo. Gali, may number pa kami sa Father sa akon gali. May number Siba? Hindi problema. Lain naman na iya. Mayroong buha na tada Bacolod. Kung gusto mo pa, ituon lang sa Martes. Kay Martes nga may ano sa Martes? Di-off ko. Ayo di porma. Sa lingkod daw. Di-off ko pa sa Martes. Kada Martes pa di-off ko na. Kung gusto mong banding-banding, iti banding-banding. Ito si Action Rex siya, may mga kontra-chimpo ya. Anytime kag ano man oras Action Rex siya, why na yung problema, no? Ikaw pa, si Bernard, yes, Martes Gid. Ti Martes Gid, ara na. Tisto to Bernard, si Badaga, mati man sa aton. Sa Moises? Si Father Bernard Siva, bla. Hindi Sabi si P.O. na saya. Yan, I think utod kung Brad. Ginabla mo doon. Si Bernard Siba. Ara sabi si P.O. subong. Sa staff ni City. Bla mo. Gali. Pamati na sa ato, Rex, no? Ati good. Mayo nga text ni. Siling niya, wala tax mga father ta. Father niya. Nyatik sanay ta tultulan niya na ate sige. Why problema Father Big Siba.
muning pare yung asos the best niya para sa ako niya. Cowboy niya. Sila nini sa unap lang pare, pag sa unap lang nga nagamisa man di sa aton sa Action Radio Rex. Oo, sino ganito? Father Perez. Si Father Perez. O si Father Perez bukod din na. Naku ka notisya kay Father Perez pato cowboy man to Action Rex. Berti man to ka low profile nga klase pagkapare to. Kuan man to prangga man to sa mga pigado. Mamamunis na linyada ni kuan ni Father Pixiba Action Rex. Nga mapinaranggaom blas tao bla. Kako magaguro nga pare Kaga magakomoda naman na galing ako magalinis lang sa mga parokya nila. So gina ako pwede pala nga hindi gusto ang tao kag punggan nila niyang pag-relieve sa mga parita. Laban ay si Father Perez Cruz wala sa Granada. Granada siya? Ay, sila may chimpo ta kayo mamasyarada si Father Perez pa na. Sa barangay Granada, no? Salamat kid Obispo Rex, no? Ayo di Purma. Kalain mo, Obispo. Hindi, mataas-taas kaya ranggo mo. Hindi Obispo kaya, no? Ayo, so karami sa chimpo ta si Rex. Si Manuel Miraflores Cuales, monitor. Ay, ato na, si Engineer. Engineer Manuel Miraflores Cuales. Daw arid sa subong sa Bacolod, mo. Daw nakita kong post sa kagabi. Oo, why kita na Engineer? Gusto sa gamit to. Duwag ito ka nawungya. Oo, duwag ito. Do laban-laban ito. Bigo ko JP Ahina, raman ka pamatiwa. Monitor man. Si Toto JP Ahina. Total, Sabado man subong Sabado man subong. Amunin nga mga adlaw nga do patay, no? Daw? Do patay. Do patay ang ano? Ang bulso. Ayo di Purma. Hindi amo. Sila na sa Domingo. Mga patay bulsa na sa nga mga dawag sa Rex. Sabado pa lang gano'n, Domingo pa ba? Mo gani mo na mga Saturday, Sunday mo na mga patay nga bulsa. Ang mga buhi nga bulsa ya Lunes hasta Biyernes. Kami pintahon kas na mo. Kay Sir Joseph Chowa, mahal nga pagpamate gani. Ara mo si Sir Joseph. Si Toto Manuel Cuara mo na da. Si Manuel Cuara. Si Mami Ophelia Oy sa Panokoy ni Suki tagid niya, no? Mga senior citizens ini nga mga listener ta. Huwag kaya ka pabaya basta BBB na ang paghambala, no? Good. Undisputed number 1. Ara na ko alam to karon. Ayo di Purma. Hindi amo. Nanoning pagdihon ni sa security kag deployment plan, okay na na Ate, okay na na. Mag-gura na karon na. Ba? Hindi rin na makuha. Ang ano? Ayo di Purma. Sabi ko sa sa report ko. Hindi ara na dihon na ka to. Halos ko kompleto na. Ate, palo ka naman kay Bacolod City Director, Police Colonel Thomas Joseph Martel, niya gusto ya, temprano pa. Kung may mga kulang, kung may mga ulo adjustment na ginatawag, temprano pa, matroubleshoot na nila, kasi bago na siya katapos siya, pati kayon, command conference sa mga personnel ya, kag suno sa iya din ginata nga report sa aton nga ang deployment sa mga personnel sa mga poli presengsta daw wala na gid man problema. Halos ara na may mga ngala na kundi ni sila ibutang nga poli preseng ang mga polis naton may mga contact numbers na tapos may ara man security detail dokon escort para sa mga teachers ta nga maghakot magtransport na sa aton sini nga mga eleksyon paraphernalias. Tapos Action Rex ang Bacolod ay ginakabig ni Police Colonel Martir nga category yellow, considering gati ang natawag nga intense political rivalry daw arigid isa ini sa mga syudad sa probinsya mainit ang natawag nga inkwentrohanay pero ginakalipay lang ni Colonel Martir nga so far sa pila ka mga dekada nakaligad nga mga eleksyon diri sa Bacolod daw wala sa natawag nga election related violated incident diri sa may syudad sa Bacolod Action Rex. Ang balantayan lang din sila ni Colonel Martir ti amo ni mga supporter bla sa tagsa ka mga kandidato nga kung kaisa sila ya ang nagakamrasanay kag naga-ininaway okay na na yang buyanay ba ng gamit pero kung mag pisikal natin ay naman ang istorya sila ni Colonel Martir kag so far Action Rex ang personal sa BCPO ya sa local national election diri sa Bacolod
why problema kay para kay Colonel Martir daw okay kajang personnel niya dire. In fact, ang nokpo gali Negros Occidental Provincial Police Office kung timpo sa eleksyon gali kapangayo sila gali augmentation dire sa BCPO. Kapangayo sila personal kati ang nokpo ti karapat mga daan sang lugar nila tapos damo man mga polling precinct ti kung kisa request na sila sang ginatawag nga personnel request sila radio communication request sila sa natawag nga mobility ang iya sa BCPO para nga mag-augment ka magbulig man sa mga banwa konsyudad diri sa probinsya nga may kakulangon katulad sini nga mga kinangnanon in terms kinapabot naton nga national kag local election. Yari si Colonel Martir sa interview sa Aksyon Radio. Bago lang man kami katapos the meeting with the station commanders regarding our preparations for the upcoming elections, kinatanaw na natin kung kulang nila nga personnel to man the polling precincts. Kung may sobraman, i-deploy naman yung iban sa nokpok, kaya ang nokpok sinanglan man sa personnel, mga radios, logistics, mga patrol vehicles na mag-escort. Na-istorya na naman, kag na-identify na kung sino mga personnel na rin ma-assign sa mga polling precincts, na-identify na mga pangalan with cellphone numbers. So ito nga magiging safe yung gusto lang natin election. Considering niya kulang yung man kasi personnel diri, mayroon man kumadugangan ta. But galing ang BCPO, every election naghahatag ta personnel sa NOPO kaya mas madamo ang ilang polling precincts kaya kulang sila tao. But so far, sufficient man kami diri. So far, wala naman problema sir kaya maghahakot na sa mga teachers kaya mga election paraphernalia kung may mga salakyan mo na sila. Nga mo lang is escort, ensure na may escort para maging safe ang transport ng teachers at saka mga election paraphernalia. Bacolod is categorized as yellow, may intense political rivalry, but wala man tayo election-related violent incident. So we are trying our very best nga ma-maintain na iyang status nga wala tayo election-related violent incident in cooperation of course sa mga candidates, may kopera na sila para matawhay ang atong candidates. Kung ang tagid nga tawhay kita sa elections, wala sa may matabo. Aksyon si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Partier sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong Aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Pagbanol Gasiling mga Aksyon, sa di ka magabayan sa Pinas Labuton Pong Pagkaservisyo sa Masama Tayo, Pilipino. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office kay Raimundo Herona Sr. May lang nga pagpamati sa Raimundo Herona Sr. No? And sa kay Jocelyn. Salamat Gid. No? Isa ka patay nga lawas ang tawo ang nakitaan kaina sang kagahon more or less mga 4 o'clock ini sang aga no March 11 kahapon dira sa Ceres South Terminal pero ang ginkamatyan sining biktima nga si Arnold Aguilar 58 anyos ni taga Gatuslao Street Barangay 4 poblasyon sa Banwa sang Hinigaran sa pagresponde sang aton sining city disaster cardiac arrest ang inisyal nga kamatayon sining biktima mga kaakson no ara sa Funeraria del Lourdes sa Barangay 28 Ginpamtang ini ang biktima. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alauna yung puntong ato sining oras diri sa ato sining pangalagad this time kadtuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib mapa Cadiz City anay kita ini may kang tanan sa 35 anyos nga lalaki balahod dakop sa bypass operation sa mga kapulisan sa among syudad. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, dakop naman ang isa ka 37 anyos nga drug pusher matapos nga gina-operate sa mga katapos ang kapulisan sa mga isang station drug enforcement unit. Agin pamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Helgian Dispi. Ang gindakop may mga alas 3:40 takna sa kahapon nga daw. Ikilala ini sa kay Richard De La Torre alias Gulayat De La Torre, 37 anyos, residente sa Porcais Daan, Barangay Daga, Siyudad sa Cadiz, sa diin, dira man mismo gipatagay ng ining bypass operation.
sa sining operasyon sa kapulisan na recover sa iya position sa control ang isa ka sachet sang plastic nga may unod sa ginapatihan siya bukag sang ginpatigayon pa ang body search siya sining lawas na recover pagid ang 8 pagid ka mga dugang sa mga transparent plastic sachet nga may unod man sang ginapatihan nga siya bu. Dala na ang buy-bus item nga na-recover sa iya kag sumugman ang 500 piso bill nga mark money nga gamit man sang pusher buyer nga pulisan agod nga makabakal sang sining droga. Nakit ang isa ka pouch nga color black nga sa riin ginakabig man nga illegal drug paraphernalia bangod kay yara dira na sulod ang ini nga mga shabu nga nakuha sa iya position kag control. Detinado ang may nabitan nga suspect karon sa Bayan sa Cadiz City Pinti Custodial Facility matapos kagin paidalom sa physical examination kag sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Helian Dispi nga sa palamuton nga Lunes amo pa pagpasaka sang kaso sini sa iya agod nga mapailan sa pagbelar sa Republic Act 9165 and Section 5 sa pagbaligya sa illegal drugs sa Section 11 ang posisyon sang illegal nga druga. Report ika sa siyudad sang Cadiz sa aton mga aksyon sa diin kaman sa Pinas. Lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Guti Mega Report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kidakson Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Standby anay Aksyon Nelson Patinio sa San Carlos City. Live extension by Bisyo. Kantuan taring balita ni Aksyon Nelson Patinio mapa San Carlos Kitanay, no? Ini may kang tanan sa 80,000 more or less pesos nga balor sang shabu blaho. Ginapatihan nga shabu na recover sa duha ka separadong buy-bust operation sang mga kapulisan sa San Carlos City. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Yes, Action Rex, nakuhaan sang kapin sa 81,000 pesos nga balor sang droga ang duha ka mga suspetsado nga ginapatigayon nga drug by bus operation sa ginisa nga puwersa sa San Carlos sa Police Maritime Group kag Special Action Force sa pagpamuno ni Police Lieutenant Rodney Sarona sang kagahon launay media karon nga adlaw. Ang mga suspetsado ang ginkilala nga Sanday Alfer Laurenti, 26 anyos, kabahin sa top 6 drug watch list sang siyudad Soltero kag ginakabig nga street level individual kag residente sang Greenville, Bato, Barangay Rizal sa nasambit nga siyudad. Iban long 29 anyos, isa man ka street level individual pumluyo sang Fatima Village, Phase 1, Barangay Rizal sang siyudad. Nakuha sa mga ini ang 17 ka mga sasi nga ginadudahan na shabu. 170 nga binta, 1,000 nga gingamit by sa money kag mga drug paraphernalias. Naglabot naman sa 12 ka gramo ang kabugaton sa nasambit nga droga. Samtang natala na Action Rex nga iga-inquest karon nga adlaw ang mga suspetsado nga detinado sa karon sa custodial facility sang San Carlos PNP.
Report gikan sa siyudad sang San Carlos, kaaksyon nyo Nelson, pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Nelson Patinio gikan sa unang distrito sang probinsya kay Janilo Sanzino may lang pag-monitor Jan Nelo Sanzino kay Elvira Hilogo may lang pamati Elvira Hilogo Felice Benzuela no may lang pamati Felice Benzola no ayos sige. Kadtuan tanay balita ni Aksyon na Arlo Ticar, mapa 3rd District anay kita sa Nakbanwa sang Silay, street level individual o kung LSI nakuhaan sang 10 grams sang ginasuspitsuan siya buho sa Nakbanwa sang Silay. Sa detalye sining balita, upod kay Aksyon Arlo Ticar, Aksyon Arlo. Action direct, isa naman ka street level individual ang natikayon ini nga dadakpan sang Silay City PNP mga tak na alas 4:45 sing hapon dira sa may sitio Golf Barangay Ginhalaran siyudad sa Silay. Ang suspect ang ginkilala ini sa kay Randy Rodriguez, 20 anyos sa edad, isa ka soltero kag isa ka street level individual kag pumuluyo sang nahinambitan nga lugar di Indonesia ang positibo nga nabaklan sang illegal nga droga sang isa ka PNP member nga nagpakuno-kuno nga isa ka pusher buyer. Nakuha sa posisyon kag control sa Silay City PNP sa nasambit nga suspect amo ang duha ka madako nga sa siya kag duha ka medium size sa siya isang suspected shabu isa ka 1,200 pesos nga buy-bust money kag iban pagid nga mga drug paraphernalias. Ang nasambit nga recoveries ang nagalabot ini o kung nagabugat ini sang napulo ka gramo nga may standard drug price ini nga bali sa 68,000 pesos samtang ang nasambit nga suspitsado sa karon ang nagapangatubang ini sang kaso nga pagbelar sang Republic Act 9165 o kung Dangerous Drug Act of 2002 kag ini siya ang na-detain karon sa may custodial facility sang Silay City Component Police Station. Sa piyak nga bahin Action Rex, isa ka wanted nga persona gin-arestar ini sa Silay City Police Office mga takda alas 2:40 sing hapon dira sa may corner Antonio Luna Street, Rizal Highway, Barangay 1, Siyudad sang Silay. Ang suspect agin kilala sa kay Ruel Linaw Iteplente kag pumulayo sang Antonio Luna Interior, Barangay Mambulak, Siyudad sang Silay di ini siya agin arestar pinaagi sa isa ka warrant of arrest nga napitsahan March 8, 2022 kag ini agin issue ni Honorable Leonardo Facultad ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 69 sa Siyudad sang Silay. Ining suspect ang ginlakop bangod sang kaso nga iya sini nga ginapangatubang kaso numero 9402-69 para sa violation sang Article 2 Section 12 sang Republic Act 9165 with service of sentence. Ang suspect ang na-detain karon sa may custodial facility sang Silay City Police Station. Report gikan sa siyudad sang Silay. This is Action Ardotica reporting. Mga ka-aksyon din kaman sa pinalaklaboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Arlo Ticar. May lang pagpamati kay Rufino Era Gabino dira sa Barangay Handumana, no? Rufino Era Gabino, no? May lang pag monitor. Sige, sa mga ka-aksyon ta, daligid lang ha. Yario, constipation ang problema.
Bayan ay matagdap. Kan kulang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga ka-aksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day ni Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa Action si manager suportado dito tama. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 25 na nga oras kay Angelita Illustracy. Pamate, listening from or watching from Gihulngan, Negros Oriental. No? Si Angelita Illustrisimo. May lang pag-monitor dira mga kaaksyon. No? Ang pinaka-latest nga preparado na kunong gobyerno ang gobyerno sang Pilipinas nga ipagamit sa US military ang mga pasilidad sa pungsod mga kaaksyon kung bala magalabot gid sa Asya ang full-scale invasion sang Russia sa Ukraine. Ini ang ginpabutyag ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez. Naghatag ini sang indikasyon si Presidente Rodrigo Duterte para sa pagbukas ng military bases sa Clark, Pampanga kag Subic, Zambales, no? Ining sitwasyon ti magamit ini sang mga soldado sang Amerika sa tion nga nagakinanglan sang emergency situation mga kaaksyon. Amo nang ginpalayag sang ambassador to the US mga kaaksyon, no?
preparasyon lang naman niya. Kay subong sige pa istoryahanay sang duha ka mga higante nga mga pungsod mga kakson. Ay puwerte, no? Tidre sa Pilipinas siya, subong sini, ti mansig-mansig na kuanay pa subong tiradahay sang politika, no? Sa pungsod Pilipinas. Now, ang mga PUV drivers kag operators diri sa Bacolod kag Negros Occidental sa palabuton nga March 21 and 22, that was Monday and Tuesday. May pagahiwaton nga untat biyahe diri sa aton sa syudad kag probinsya, mga kakson, based sa ginkasugtan yadto sa isa ka forum nga ginpatigayon mga kakson sang mga transport organization katulad sang Undok, ang FIBACDA kag Iston diri sa aton sa syudad kag probinsya sang Iloilo, probinsya sang Negros Occidental. Ang iban nga mga operators sang PUB kag operators why naman gani ang iban nabot ko nakagwa sila, nagpamasadang iban sini. Pero ang iban sini daw mas mayon lang nga maguntat kuno anay bangod nga ti sobraman ka taas mo, why panituod next week ho. Ay portino, next week dako-dako man sang isaka sang gatong sa aton sini nga di pasahero nga mga salakyan kag mga pribado man. Amo ning iban nga ti ginpakamayo nila nga magpahuway-huway na lang anay i-parking ang ila sining mga jeep kay ti hindi man ka trespasser mo ang pasahero jutay man lang, no? Porte ti amo ning porting pagsaka sa dason semana ti saka pagid ni pizza 15 mga kakson, no? Daw ginasigahom sobra na pulo to ka pisos ang isaka sa diesel nga gatong kag dako-dako man sa gasolina. Ay way gidya pili ano. Ti magamo sining sitwasyon ti mapilitan nga i-park na lang sa mga kakson tang ila sining nga di pasayrong salakyan kag mangita na isang kinawala Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, puwerte, no? Tigaling kay way kita mahimo ni. Ambot ko nanong ati may fuel subsidy man siguro nga mahimo ang ato sining nga pungsod karon, no? Ginahulat pa ni kag ti kunano ang mahimo sa aton sining nga gobyerno angot sa sining pagsaka sang presyo sang gatong mga kakson. Kay Merly Gonzaga mayong hapon lang, no? Thank you gid sa paglansa. Gamonitor sila kuno sa Barangay Alihis sa Jupanda or Hopanda Subdivision sa Barangay Alihis. May lang nga pagpamate, Merly Gonzaga, no? Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sining nga pangalagad, mga kakson. Salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod diri sa Sabado nga edisyon sang inyo sining nga palatuntunan mga kakson. Nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This is My Life upod kay Akson Welma Sugaton. Ako naman ang inyo si Kakson sa Kanginan Akson Rex Cantong. Mga kakson sa din kaman nga bahin sang Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian